balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Miyerkules ika-19 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto nagkamatamat na siguro preparar sa pagchibog sa sining udto sa aton sining palaniagahon kung way pagka chibog dira pagpreparar na para siguradong sigurado sa sining adlaw masolve ang kinanglanon sa aton sining tiyan ay pwerte. Sige, sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB. Dalon ta karon dugay-dugaya mga balita sa ato sining mga action reporters. Kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa bahin sang Negros Occidental. Kalakip man mga kaaksyon sa bahin sang mga banwa kag syudad kag sa Negros Oriental. Kamusta kamudra ya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon nga ox lang kita sining mga inoras mga kaaksyon. Pero sa aton diri sa syudad sang Bacolod, kundi may mga proposal to nga ti ang vaccination card kag ang RT-PCR test sa pinaka-latest karon. Actually, ginahulat na gid lamang ang direktiba or official nga mando sang alkalde sang syudad mga kaaksyon. Pero do laban-laban na niyo. Kay ang vaccination card wala na, kag hindi na required sa pagsakay sa mga buses within Negros Occidental mga kaaksyon. Di ang mga buses di BTI man lang iyasang Ceres bus liner mga kaaksyon wala na hulaton ta lang ang memorandum or executive order nga ipapanawag ni Mayor Bing Lunardia, meaning kakas na wala na vaccination card or what, kay subong pa lang daw ginademand nila, no? Kag ang RT-PCR test mga kaaksyon ang hindi naman required para sa mga magasulod rin sa Bacolod, mga travelers within Western Visayas kag Negros Oriental mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Mayong balita ni. O kamusta nga to sila nga mga kaakson sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa Capiz Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sila nga pag waragwag sa sila nga udto. Welcome diri sa inyo sila nga palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sila kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial ga balita karon dugay-dugay ni Akson Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga nagabagyuhan bla sa banwasang hinubaan ginatagan bulig sang gobyerno probinsyal subong nga gagoblakson may patag angot sa ginanonsyong bulig sang gobyerno nasyonal. Kag 30 tubtob 40% nga elektresidad bla sa banwasang hinubaan balik na suno kay Mayor Ernesto Estrao. Kag mga unvaccinated individual sa dakbanwasang Sagay ginmanduan na nga magpabakuna igsirib order ginpapanahog ni Mayor Marañon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Akson Dale Salazar, Bacolod na talana nga kakason ang negative RT-PCR test result requirements sa mga sa bugos nga Western Visayas kag Negros Oriental travelers. Kalakip man sa BCPO naman nga balita unang persona sa syudad sang Bacolod nga naglapas ini sang Comelec gun ban, gwardiya nagmaoy arestado igabalita na karon dugay-dugay ni Akson Eric Magbanwa. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Akson Alvin Graba, Local Presidential Task Force on Media Security gin-reactivate. Kag sa nukpoto nga balita sa patrolya, progressive groups magahiwat sang rally protesta kadungan ini sa pagdumdum sang Mindiola Massacre. Sa balita naman upod kay Akson Art Tayhupon sa Special Assignments pagproseso sang student permit kag driver's license extended sang duha ka bulan base sa memorandum sang LTO. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Akson Roger Gotib, 7 ka mga persona arestado matapos ginraid ang mga nagasugal sang Madyong kag Tungits. Sa balita naman sa unang distrito, Akson Nelson Patinio, 11 sa 22 ka mga nagpositibo sa COVID-19, confined sa nagkalain-lain nga ospital sa probinsya, samtang iban ginpaidalom sa home quarantine sa Banwa sang Calatrava. Sa ikatatlong distrito naman, igabalita ni Akson Arlo Ticar, mag-asawa na dakpan sa bypass operation sang kapulisan sa Dakbanwa sang Silay. Sa balita nasyonal, pag-imprenta sa masobra 67 milyones kabaluta, pag-aumpisa na sa Enero 20. Kaga Omicron nagalapta na sa 15 ka mga lugar sa National Capital Region kuno. Kaga DOJ ginaduso nga sa iluhon si Kerwin Espinosa sa mas sigurado nga detention facility. Kag Senador Mig Subere may hagnang 20 milyones nga rehab fund para sa nahalitan sang Bagyo Odette.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining programa by Aksyon Radio Facebook page sang Aksyon Balita Banat Bulig, mga ka-aksyon. Aksyon BBB. I-like lang kag-share plus ang inyo sining mga greetings. Karon dugay-dugay tirahon ta na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules, January 19, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 27 kag 3 liwat 27 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige namyaw tanay mga kaksyon amon sa kanginan. Kay John Resicio, kay Rochelle Folincio Susana, Madam M. Saboso, may lang pamati. No? Kay Teros Pasya Plahero, kay Donna Nabarte Macario, kay ni Evon, sa kay Imbongjo Campo, Court Nathaniel De La Torre, kay Reggie Bigot, An, Michelle Sayo Gimiroy, kay GVL Lontayaw, then si Rochelle Folincio sana rin naman, no? Naka-on na siya. Naka-on. Erla Viga, sa kay Humalumina, Leia Soriano Rafil, Rodora Syoko, kay Arnel Po Desamparado, kag Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? May lang pamati. Kay Niepes A. Jasmine, kay Nilesa Belbis Alpay, salamat gid Nilesa. No? And sa kay De La Cruz Idlin, salamat gid De La Cruz Idlin, kay Rufino Era Gabino, sa area sang Barangay Handumanan. Thank you so much, sir. Rufino Era Gabino. And Gian Resicio naman. And sa iban pa naton nga mga kaksyon, darigi lang. Kay ilang taon ta diwa. Kay Len Colinco Baldizimo. May lang pagpamati Len Colinco Baldizimo. Sa kay Rafael Diaz Jr., sa kay Joabel Vargas Bello, sa kay Fernie Española, Ramel Atong Kalinsingan, may lang monitor. Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon. Shoot out lang si si Nina Villarin, Pamilya Tolosa, may lang monitor. Ayos, Donna Nabarte Macario, ara naman siya. Dara sa Purok Dulunan, Hacienda Guba Central Maaw, may lang pamati sa kay Kurt Nathaniel De La Torre. Ayos, thank you gid Madam Jinky de Alagdon sa 50 stars nga ginpadala, and good afternoon lang sa kay Mr. B-Boy Villasor, and sa kay An, may lang pamati An ay birthday dua ka ana. Erla Viga, may lang pamati, no? Michelle Sayo Gimiroy ara naman kay Hayla Arhos. Thank you gid. Kay Hayla R. Rose. Nabot ko na mo ningalan mo. Wala na da. Kaya mo nang ginbutang mo. Sige, salamat gid, no? Guba radyo gali ni Serofino Era Gabinio. Di ka lang pamati, thank you gid sa 75 cent stars ni Nina Villarin. Jovi Monares. Thank you gid, from Handumanan gali si Villarin, si Sianena Villarin. Labadia Alfonso Rec, may lang pamati sa Barangay Tangob, from Batangas. Labadia Alfonso Rec. Salamat gid, no? Ayos.
And Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor na kuno sa mga familia sa Kanturay Sipalay sa Olpinda family, no? Sa Olpinda family. Thank you, Gid, no? Kag kay Vivencia Pastideo. Shout out lang sa Pastideo family sang La Casiliana and Kabangkalan from me, Saudi Arabia. Ay, pwede. Thank you, Gid, Vivencia Pastideo. Thank you, Gid. Kay Juliet Cabrestante, may lang pamati Juliet kag kay Toto kag Kati nga nag-monitor. Okay, sa La Carlota. Thank you, Gid Juliet Cabrestante kag kay Liberty Benitez Obaldo from East Homes 4, mga kaaksyon. Sige, daligid lang daligid lang, di lang paglisua kay matira ta karon dugay-dugay, duga nga pagpangalagad sa inyo, mga kaaksyon. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa empleto. Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig!
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras, mga kaaksyon sa bagulang nagbukas ang inyo sining mga monitoring set. May lang pagpamati sa inyo, mga kaaksyon amon sa kanginan. Steady pulse lang kamuda. Kaming bala sa pagdala sa mga balita. Karon dugay-dugay mangin kaupod ta si former Senator Loren Legarda, mangin kaupod ta diri sa aton sining pagpangalagad. Karon lang dugay-dugay, mga kaaksyon. Aksyon Alvin Graba, standby sa patrol. Live extension coffee mix anay, no? Kayang live extension coffee mix. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol Progressive Groups, nag-press sining aga kag magahiwat tinis ang rally protesta kadungan sang pagdumdumbla sang Minjola Massacre kag iban pang mga concern sa gobyerno. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Lauman sa maabot nga Biyernes, Enero 21, magpatigayon sa dako nga rally protesta ang grupo sang mga progressive groups sa idalom sang Bayan Negros. Kadungan ini sa pagdumduman sang Menjola Massacre nga tubtub karon suno sa aligasyon wala pagid natagaan sang hustisya ining mga mangunguma aksyon na Rex. Nawasuno diri kay Danny Taburang, Secretary General sang kilusang magbubukid ng Pilipinas. Ang bit-bit aksyon na Rex ang ila sining rally protesta sa maabot nga Biyernes, ang panawagan sang mga mangunguma nga dapat magpasarna sang bag-o nga layi para sa genuine agrarian reform, pagkansila sa mga amortisasyon sang mga duta sa idalom sang PD 27, libre nga pagpanagtag sang duta kag makabuhi nga sweldo para sa mga mamubugon sa uma-aksyon na Rex. Nawasuno diri kay Tabura Action Rex nga since 1987 nga tubtub karon padayon nga naghulat ang pamilya sang mga nagkalamatay sa Menjola Massacre sa diin diriman kag localize mangani nila Action Rex sa panahon kag sa tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa ang ginasampulan diri amo si Alexander Ceballos sa nauna nga tuig nga pagpangalagad man api ni Presidente Duterte nga pasundan man sa kamatayon man ni Attorney Ben Ramos kag subong man ni Sara Alvarez kag iban pa nga mga progressive groups. Tawagan sini sa ila sining natalana nga dako nga rally protest action Rex ang hustisya para sa nagkalamatay biktima sang extrajudicial killing. Ari ang pahayag ni Danny Tabura. Sa Fountain of Justice para ikulminar ang kasaysayan sa Minjola Massacre kag kasaysayan sa mga massacre nga nagadlunta diri sa pungsod Pilipinas. So kami nagapundina sa paglala o pinalala sa administrasyon ni Duterte ang mga massacre. Ang probisa nila ang pagbago pero wala sa pagbago kung madayong ginagutom ang hanay sa mga mangunguma at mumugod sa asyenda. Nagapadayo ang paghimatas sa aton mangunguma nga labuton ang batuon nga reforma sa duta madugay na ini
nga panawagan santo man sa programa mismo sa gobyerno, pero mismo ang gobyerno ang nagbayular sa kinamatarong sa mga mangunguma nga makaangkon sa matuod nga reforma sa duta. Gani nagaadda kita no sa tanan, no, nagaadda kita sa tanan, no, sa simbahan, sa nagalain nga sektor nga pagaupdan ang ini nga panawagan hustisya sa mga kabuhi sa tanan nga biktima sa extrajudicial killings sa Pugsod Pilipinas kag diri sa Isla San Negros kag mga massacre, no, nga nagaluntad sa administrasyon ni Duterte. Wala sang asahan kung hindi ang mga mangunguma amo mismo ang magtindog sa ila kinamatarong. Halimbawa sa Subong, nagpakita lamang nagpalala nga dapat buligan ang mangunguma kag updan ang programa sa CAR, pero ang sapat sa sini nga gobyerno amo ang pagpamatay kag ang militarisasyon nga naglala sa kaasindahanan kag pamawag ng mga pigi nga pagpasurrender, no, pwede nga pagpasurrender partikular dira sa Silay damo-damo in nagsurrender nga membro sa NFSW, National Federation of Sugar Workers, nga surrender bilang membro sa New People's Army sa pihat dira simpleng mangunguma nga tukoto kauturan nga ara dira sa Subong sa Silay. So gani So, nakakabahin nyo lamang sa pangayag ni Danny Tabura. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sa inyo sa Kalwan sang live extension Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, iulay huntang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Mayong balita niyo kay ang negative RT-PCR test result lang requirements sa mga sakayan pandagat dado dulaon ini kag ang iban pa nga nagabiyahe by land, no, pa Negros Oriental dulaon man ina, no. Actually ginahulat na gid lang ang mangin executive order ni Mayor Bing Lunardia angot sini mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex na ginapaabot nga mayaras ang mga possible amendment with regards sa travel requirement para sa mga Western Visayas kag Negros Oriental nga mga travelers nga magasulod diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex kung madumduman mayaras ang Executive Order number 1 gini-issue si Bacolod Mayor Bing Lunardia nga nagaset sang guidelines kag mga requirements sa mga travelers. Action Rex nga nagasulod diri sa may syudad bawod man sa pagsakas ng COVID-19 cases kag isa diri amo ang negative RT-PCR test result kung diin ka man nga level 3 area sa Pasaka. Action Rex. O galing may pila ka mga sektor like mga shipping company. Action Rex, lakit man ang business sector ay nagpadala sa communication kag sulata nga nagapangabay sa Bacolod Emergency Operations Center nga kumahimo kakason ang requirement nga negative RT-PCR test. Action Rex sa banguti amo na apektado man ang ila sini nga industriya like last time ginpabutsag ni Sir Frank Carbon sang visa operator nga jutay gid lamang or wala gid Action Rex ang nagasakay kung magtabok man from Bacolod going to Iloilo bangod sang sininga requirement. So ang tikang diri sa karon sang AOC
pagkakakaso nila Action Rex ining requirement nga negative COVID-19 testing result kag ini karon ang yara na sa City Legal Office para sa pag-amyenda no sang Executive Order number 1 ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. So yun isa ang confirm sa aton ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod DOC. Nga according sa Action Rex, kung humalin ikaw sa Negros Oriental nga alert level 3 naman, kag halin ka man sa iban nga mga probinsya diri sa may Western Visayas, no need mo na nga mag-present sang negative RT-PCR test result nga requirement. In Action Rex ang lakip sa mga amendment no para sa mga fully vaccinated na mga travelers. Meaning ang biyahe ni Iloilo, guro bakulod sa mga paskraftan ni, ma-resume naman lang ni? Yes, sa muna sa Action Rex, ang ginapaabot ngati ang bali Dr. Chris, isama din sa mga pamaagi, no, ang importansya balang nga babalanse. Pero what about sa Iloilo, Jacksonville kag Oriental side, okay naman sila to? Actually, Action Rex, ang ginapaabot dito sa EOC nga once nga mag-lift na sang syudad sa Bacolod ang negative RT-PCR test result, i-reciprocate na nila Action Rex ang LGU ang iningatikang kung daga kung ano ang mangintikang sa Bacolod City, mo man ang ginapaabot nila nga mangintikang sang syudad sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, at pila ka mga local government units Action Rex. Nga muna lang, Dr. Chris, nga last time, ang Bacolod City nag-require kita sang negative RT-PCR test result sa mga travelers from Iloilo City. Kalsoliti ang Iloilo City nagpagawa sa announcement nga ma-requirement sila no sa mga Bacolod travelers nga padulong sila lugar sang negative results ng COVID-19 testing Action Rex. So sa karon ang pagklaro lang ni Dr. Chris Sorongon nga daw may mga pronouncement na no kag statement ang Bacolod DOC nga kakasunod lang ini nga requirement Action Rex nga damo sa mga netizen kag mga travelers ang nagapaborgid no kay mahal ang magpaidalom sa COVID-19 testing labi ng RT-PCR test Action Rex. Pero ang pagklaro ni Dr. Chris diri is kulaton ang official nga executive order ni Mayor Bing. And that's the time na Action Rex nga ma-take effect bala ang ining changes sa travel requirements from Western Visayas sa Negros Oriental. Posible guro within sining adlaw or karon sa tungang gabi or gabi ni magwa naman ni gurong executive order sang alkalde. Yes, kaya Action Rex as soon as possible. Amo ni siya ang ginapalayag ni Dr. Chris Sorongon. Actually, damo subong nag-inquire sa aton nga san o gid bala magapagawa sa official EO si Mayor Bing. So amo na siya ang balantayan Action Rex base ni mga dugang padara nga mga mga policy kag mga changes sa travel requirements. I-clear ito Action Rex, kaya mention sa ato ni Dr. Chris, travelers na from Western Visayas kag Negros Oriental, nga pala rehas ang alert level system, nga yara sa alert level 3. As is lang sa gihapon, punhanin ka naman sa mga Manila, kagiban nga mga lugar sa National Capital Region Action Rex nga tiyamo to may mga spike man sang COVID-19 cases going din sa Bacolod regardless mo nga vaccination status need mo sige hapon nga mag-present sang negative RT-PCR test result. Amo na ang ginapaabot sang EOC as soon as possible makapagawa na no ang City Legal Office kag permado man ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang panibago nga executive order nga naga-amyenda sa travel requirements. Aring tingoga ni Dr. Chris Sorongon. Kaya kinalala yung amend mo kay Coron, hindi mag-amend, mag-conflict na karon, wala legal basis. Tama rin siya na, Doc. Anong mga possible changes? Daw naman ang yung request nila, ang lifting sa RT-PCR within Western Visayas. The rest ng EO1 at least yapon. Okay. So, ano pala na yun, Doc? Sila nga request? Sige pala rin, humanatan ng alert level 3 mo. So, ang Bacolod, ang Negros, alert level 3. Ang Iloilo City, Iloilo Province, alert level 3. So, at least ang importante sa niya, that's how you balance the health and economy. Ang kalabanan, mga cases na symptomatic and mild. Isa lang ka-request, Doc, na bato niya, Doc, no? From business group lang din? Hindi ba na business group na damo man? Even other sectors are asking for it. So, that's why gusto nato ni-reciprocate. So, since nag-glimpse naman ang Iloilo sa RT-PCR, so, ni-reciprocate lang sa Bacolod City. Action Rex na batian ang tingog ni Dr. Chris Sorongon, no, ang volunteer doctor dira sa may Bacolod EOC. Ginahulat man nato ng update sa Bacolod Tayo nga Facebook page kay dira una Action Rex gina-post no ang executive order nga ginapagwa ni Bacolod Mayor Bing Leonardia with regard sa mga protocol nga ginapatuman diri sa may syudad sang Bacolod.
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Mga ka-action sa ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluan tanay si Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Marlon Hinovia, standby. Ini may kang tanan sa pagproseso sang student permit, lahok kag driver's license. Extended din sang 2 ka bulan base sa memorandum sang LTO. Mga kaksyon, kung nag-expired ka sa January, by March pwede pa ma-process ini. No? Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa Special Assignment sa Aksyon Art. Good news sila sa Rex, wala pa nagka-proseso sa nila sining driver's license, student permit nga nag-expire. Pero ang bad news kay since or starting January lang, ang December naway madala. Amo na niya ginklaro rin ni Director Eric Tabaldo, ang Regional Director sa Land Transportation Office. Matapos nga naman nilang memorandum gikan sa nasyonal nga nagasaad nga may ara sang extension good for 2 months. 2 ka bulan ni Action Rex na pwede ninyo ma-avail kapin pagid sa mga waay makaparinyo sa ila driver's license and student permit. Ang ginapaybalo lang karon ni Director Tabaldo sa publiko na kung mag-process ka mo dira sa LTO, ang i-cater nila kung 100% abis ang una o kung damo ang halimbawa 100 individuals, subong man yun 60% na lang o kung 60% right after na tiliwat nagtaas ang kaso sa COVID-19. Na isay ni kapamagi sa Roya Kitabaldo para ma-make sure na wala sang linat na laing dira kag hindi man mabutang sa delikado ang ilang mga personnel, especially sa licensing division. Ginapanugyan naman na mas maayo kung magpatigayon sa online appointment para pagkadto nyo dira, at least okay na. Na may ditay nga kayo sila subong, especially sa system, kay medyo hina gyapon ng internet, may mga gusto sila magkayuhon dira. Namo na ang ginaasikaso sa nila IT department. Dari ang director sa LTO sa Region 6, si Director Eric Tabaldo. Ang December, I think though January ang iyang expiry, no? Okay. But starting this year, ang amon ang those licenses who are going to expire this coming January will be extended for another 2 months. So meaning March siya. Ang February naton will be extended for another 2 months. April siya, end of April. Kagang aton nga March will be extended until the end of May. May memo na kasi na. And all officers were already informed about that that order. Pero subong, since nga may mga pagtaas sa cases ng COVID, ano ang mga protocol ng ginapatuman, Director? Ang Monteria sa Iloilo, no? At sa Bilog na Region 6, ang among gina-emphasize ito ang appointment system. So that hindi kita ma-overcrowded ang aton nga tao. We only cater to 60% of our usual numbers. Meaning kung nagka-daily kita 100, dapat ang pasudlon na ng subong sang opisina is only 60. Personal sa payag ni Director Tabaldo sang LTO. Aksyon at tayo mga ka-aksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Art Tayhopon. Balita gikan sa Special Assignments. Daligid lang sa mga kaaksyon ta. DTX 500 kapsula na
Balita una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mga nabagyuhan sa Banwa sang Hinubaan, ginatagan bulig sang gobyerno probinsyal subong nga agaho, Goblakson may patag angot sa ginanunsyo nga bulig sang gobyerno nasyonal. Kag 30 tubtob 40% nga elektrisidad sa Hinubaan, balik na suno sa kay Mayor Ernesto Estrao. Mayo ni matamat pa lang Kag ang mga unvaccinated individual sa Sagay City ho ginmanduan nga magpabakuna, executive order ginpapanaog ni Mayor Maranion. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa nga mga talion si Governor Bong Lacson ara pa sa Banwasang Hinubaan, upod man si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II para sa pagpanagtag sa ayuda o kung bulig sining mga nabagyuhan sa halos tabanggit nga barangay no sa Banwasang Hinubaan. Isa ka aktibidad nga ginpatagayon dra sa mga barangay Talatagay. Noong nga sa diin, dira naghatag sang pabulong-pulong ang gobernador, ang alkalde sa Hinubaan, Mayor Ernesto Estrao, ang anay congresswoman sa 6th District na si Shedeng Alvarez, kag si 6th District Board Member Jeffrey Tubula. Sa isip aksyon, Rex mayara sa 836 tanan ka mga benepisyaryo ang ginhatagan sang roofing materials, may ara tag 5 ka kilo nga bugas, may canned goods, may mineral water. Now, ang kada pamilya gintagaan sang 6 ka corrugated GI sheets eding sin kag 2 ka plain nga GI sheets action Rex. Ang pundo nga ginapakalstri halin sa donasyon sa nagkalain-lain nga mga senador kag sa bulig man sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Ang mga benepisyaryo, 400 ka mga benepisyaryo halin sa barangay Damutan, Talakagay, kag Bako, Yangan. May 2,500 man ka banana seedlings nga ginpanagtag. May 400 ka mga balde, no? Tabahin naman sa barangay 1, 2, kag barangay San Rafael, may 224 ka mga benepisyaryo, gintagaan pa sila sang solar lights. Sa barangay Alim, Bulwangan, kag Asya, may 252 ka mga benepisyaryo. Total, 876. Sa papulong-pulong sa gobernador, narimanggin patag niya sa mga nabagyuhan, apektado sa bagyo, kay kadamo aksyon direk sa gapon sang nagareklamo mo. Napapangkot kung diin na ang ginpasalig sa gobyerno nasyonal nga bulig pinansyal. Ang ginmuno nila ang ginanunsyo bala ni Presidente Rodrigo Duterte nga kada pamilya makabaton sang tubtob 5,000 pesos nga financial assistance. Igin eksplikar rin ni Gov. Lacson nga why lang ugaling ni Duterte mapatag sa publiko nga ang itagtag ni nga bulig financial tag 1,000 kada individual. Kung magtatlo lang ang miyembro sa pamilya, 3,000 ang patunon. Pero kung 5 tubtob sobra ang miyembro sa pamilya, 5,000 lang gidya ang maximum nga patunon. Ang Baldigov natabo na ni sa Banwa sa Hinubaan nga amo niyang pagpanagtag kag ambalya correct ang inang proseso, no? Naging patagayon sa Banwa sa Hinubaan. Yari ang pabalong-pulong ni Governor Bong Lacson. Si Governor Lacson nagkadtogi dire kay gusto namon padayonon ang ayuda nga ginahatag naton sa mga biktima sa Typhoon Odette. Kabalo ko na dire sa Hinubaan, ang inyong opisyales nagpanghatag nga sa financial assistance. Klaroon ko lang ni. Kaya natabo, kita tanan nakabati, nagambal si Presidente Duterte nga may ara financial assistance na 5,000. Pero wala niya na explicar na ang pamaagi sa paghatag sa financial assistance ang 1,000 per individual. So kung tatlo na kamo ka miyembro, biktima kamo sa Typhoon Odette, kung tatlo na kamo ka miyembro sa pamilya, 3,000 lang gid ang inyo patunon. Kung anom kamo ka miyembro sa pamilya, hasta
5,000 o hasta 5,000 lang gid ang inyo batonon. Okay? So klaro na na siya. Atong kinimo sa dire sa inubangan, korekto ang paghatag. So kung mo nakabaton na kamo financial assistance, ari subong ang provincial government mahatag dugang na GI corrugated kag GI plain. Anong ka corrugated kag duwa ka plain? Ining pondo ni halin sa mga donasyon, nag-amot man diri ang provincial government. Ang sabahin naman sa lokal nga gobyerno sa Hinubaan, ginsiling ni Mayor Ernesto Estrao nga tanan gidakson Rex nga mga residente nilapiktado gidas bagyo mo 100% ka mga barangay. Mayara sang 15,000 masubra ka mga households ang affected kag kining datos akon record nasa meterno nila ini sa bahin sang DSWD, sa DILG, kag sa Office of the Civil Defense akon sa OCD. Subo-subo lang sa Hinubaan kay sa bahin sang elektrisidad la, electricity, 30 to 40% pa lang ang na-energize. Ang wala pa sang power sang kuryente ang mga barangay kung lugar nga layo bla sa Bukid-Bukid Action Rex. Yari ang palayag ni Mayor Ernesto Estrao. 100% kin naapektuhan sa Bagyo Odette ang pumuloy sa Banos Naban. So para may report kita subong sa nasyonal, kag sa radyo sa DSWD, kag sa DLG, kag sa OCD nga ara sa mga 15,000 household ang apektado sa Banos Naban. Hindi man kinahanglan gid nga isalig tanan sa gobyerno agon magbangon, kundi kita ang Hinubanon mismo magbinuligay kag magtinguha kung paano makabangon. Sa sining tion, nagapasalamat ta sa aton provincial government sa pagpauna sa aton pinalang gobernador Bong Lacson sa pagbulig kag paninguha nga makabangon. Halos tanan napektuhan gid tungod ang major industry sa Banos Naban is on the farming kag fishing. Halos tanan nga produkto wala gid bilid, lansado gid tanan tungod kay nang labay nga hangin sa Hinubaan. Sub mga ara according sa na mga 245-47 kilometers per hour. Hindi ko na ito yakatindog. Si Mayor Ernesto Estrao. Ang sabahin naman sa Sagay City nga balita Action Rex, kadamo sa mga local government units no nga nagapasangkad sa ilang sa nga vaccination, although nga tiway man pilitay, pero ginamat-amat Action Rex sa kumbinser ang mga unvaccinated individuals nga dapat magpapakuna na. Adoro ba ni Mamaylan, mayara na, order, ang Cadiz City, mayara naman. Ang latest among Sagay City, nagapagwa sa Executive Order number 2, si Mayor Alfredo Marillon III, nga nagamando nga ang mga drivers, operators, conductors sang public transport services, ang mga tricycle for hire, jeepneys, passenger buses, required na dapat magpa-fully vaccinated kontra COVID-19. Magluwas unless naging-deklarar ineligible for vaccination. Dapat kung inang hindi pala pwede nga turukan sa nga bakuna, kabutang sa delikado ang lawas, pero dapat may certification ang City Health Office sang Sagay or Provincial Health Office sang Negros Occidental. Muna, pati ang mga operators, kaya mga for hire dapat fully vaccinated na. Ano pagid, market vendors, ang mga nag-aarkila, kay ilan sa mga empleyado, required naman magpapakuna kontra COVID-19. Ang magpamalibad, okay man, provided basta magsumitar na sila sa RT-PCR test nga result. Ang ka-aksyon yung ikan sa Kapitolyo Aksyon Malod Hervaya, maka-aksyon din kaman sa Pinas, Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang kay yari na nga to sining mother station ng DZRH Manila. We have former Senator Loren Legarda kag Tilon District Congresswoman ini siya mga kaaksyon sa interview sang DZRH Manila. Kasama na natin si dating Senador Loren Legarda, ngayon po ay Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique. May nga aga, Senator? Mayad nga aga kaninyo tanan, mayang buntag, na imbagabigat. Good morning. Sana'y nasa ligtas kayong kalagayan, Angelo, at sa lahat ng
nasa RH at nakikinig. Alam natin Oo. mataas ang COVID ngayon, pero maraming pwedeng gawin para maibsan natin ang problema ito. Sen, ito yung concern ng marami sa ating mga kababayan. Ang mahal kasi ngayon ng COVID-19 test, ano ho? Totoo. Ano bang pwedeng gawin dito para maging libre at saka mas accessible yung COVID test? Tama kayo. Una, sa Bayanihan to Recover as One Act, ay nakapagpasiguro tayo na may sapat na COVID-19 testing centers. Maski paso na at expired na, di ba, natuldo ka na tong batas na to, no, noong June 30 last year. Oo. Pero, yung mga testing centers naman, that public funds na naitayo, ay dapat natapos. At dapat yan, ginagawang accessible, nagbibigay ng free testing. So, magandang suriin, ilan ba ang napondohan na PCR testing centers mula sa bayanihan? Kasi kami sa Antique nakapagpatayo ng sariling PCR lab. Okay. Pero hindi galing sa pondo ng bayanihan sa provincial government. Pero tinulungan ko na lang silang yung idea ko. Tapos, pero ang pondo, hindi sa national. Hindi na ako humingi sa bayanihan na pondo. So, ibig sabihin, Sen, ibig sabihin may pondo po para doon? Meron pa? Oo. Oo, okay. ito kaya nga meron pondo para sa testing centers na naitayo dapat. Yan ang aking pagkaalam kasi linigay namin yan eh. At ang mga ahensya po na mangangasiwa nito, I think naka-download yan sa IATF. Okay. Sa kooperasyon ng DOH, DILG, DOLE, DTI, at meron din, teka, tingnan ko I'm looking at meron daw 10 billion na nakalaan para sa COVID-19 testing at procurement ng medication. Hindi, ito, bakuna. Yung 10 billion, bakuna, alam natin yan, ang bakuna, marami, di ba? 100 million ang bakuna, kaya walang dahilan, hindi magpabakuna. Nagkita ko, ako wala pa. Anong wala pa? Last year pa, ang dami-dami. Sabi nga ni General Galvez, over 100 million. Correct. Ito mismo, ang available. Oo, at saka ako mismo, bumili ako diretso sa ICTSI Foundation 1 year ago for the family and friends and staff at sa mga gusto kong tulungan, gustong nangangailangan ng tulong. Ayan, sa mga nakikinig po, yung kailangan ng booster, nagbibigay po ako, libre, walang bayad, maski akong bumili. Ito po ay Moderna booster sa Metro Manila po. Metro Manila lang. Region 3. Metro Manila at saka Region 3 at saka 4A. Teka muna. Sen, merong pinasa na nag-final reading na yung Better Normal Bill sa House of Representatives. Alam ko kayong author noon eh. Anong kinalaman nito? Anong kinalaman nito dun sa libre at saka murang COVID-19 test? Hay, salamat na itanong mo. Pansinin nga nyo itong aking bill kasi naipasa na yan sa House of Reps na sa Senado. Nakasaad dito sa Better Normal Bill yung pag-mandate sa mga LGU na nasa mga critical zones, lahat naman critical zones na magtayo, una ng testing center at mag-procure ng COVID-19 testing kits na magagamit nila para sa mass testing ng kani-kanilang mga residente. Kasama rin dito yung provision kapag papatayo ng drive-thru testing centers at iba pang mga contactless modes para sa COVID-19 testing. So remember, Angelo, ginawa ko ito 2020, simula pa lang ang pandemya. Ako pa nag-sponsor ito, siguro ang dami namin author, pero ako ang sponsor bilang Deputy Speaker. Napaisa na natin. Imagine kung ginawa na itong batas, kasi this mandates nga na libre ang testing, mass testing. Dapat mapasa na kasi mahaba itong COVID na ito. Iba-ibang mga pangalan, from Delta to Omicron. Pirma na lang pala ni Presidente nag-iintay kung ganun. Hindi. House. Napasa ng third reading sa House. Sa Senado nag-aantay. Sa Senado pa? Nako. Opo. At nakasaad dito sa ating Better Normal Bill ang pagsagawa ito ng nationwide testing drive para mapaghandaan. Ito remember, dito 2 years ago ginawa ko para mapaghandaan ang mga susunod na waves ng infection surge. Hindi sa pagyayabang. Kong Angelo Palmones, Ang tagal ang linagay po ng inyong kaibigan kong Loren Legarda na foresee natin iba pang mga infection waves. Ang intention po ng provision na ito
ay mapagbigay ng libreng testing sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng pagpalawak ng scope ng ating testing center at pag-procure ng test kit. Sige. Kung ito po ay naipasa at hindi pa huli, kaya pong ipasa, talagang mandatory na po. At siyempre with the Mandanas ruling na meron pong pondo ang mga LGU ay kayang-kaya po. Because ngayon, karapatan na eh. Karapatan na Anyway, magpatest. sige, kukulitin natin. Kukulitin ho namin ng mga senador para ipasa na kaagad nila itong Better Normal Bill na inyo pong isinusulong. Sen, maraming salamat. Ha? Ingat po kayo ha. Ingat po, Sen. Salamat, Angelo. Thank you. At mag-ingat kayo. Yes, Thank you. Si Senator Lauren Legarda, ngayon po ay Deputy Speaker. Siya po ay kumakatawan sa Lone District ng Antique. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot. At mga katropa, isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, sige, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras, 12:49 na mga kaaksyon. No? Daligid lang sa mga kaaksyon ta, may tisi anay. Tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Life Extension Vitamin D3.
Ayos, may lang pagpamati kay Romy Alconsa sang OTTG Jonalyn Ninyal Decrepito kagay otik Amilanan nagapamati pamilya na niya bugos nga gintorilan. Okay, San Enrique. Derek Cafort sang OTTG may lang pagpamati ka TVR sa kay TD Toquero Senior sang Barangay Saga sa Bagos City. Anabel Ballesteros may lang pagpamati Anabel Ballesteros kay Janelo Sansino. Salamat gid. Thank you gid Janilo Sansino, no? And Barrio Garay dira sa Barangay Pandanon DSB kay Javit Ardania Hukay daw sa Chimpuman ni Cory ang Minjula masaker. Guro Jocelyn Libongon Dispoho, Diding Alojamento, Labadia Alfonso Rec. Okay, sige. Thank you gid. Gerald Hermino, may lang pagpamati dira sa Villasol, Bayawan City. Salamat gid Gerald Hermino, no? Robert Thomas, salamat gid. Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na sanbayanay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon. Kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat.
unig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa NOCPO Local Presidential Task Force on Media Security gin-reactivate. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. So, Rex, ginsabol kahapon ni Presidential Commission Operations Office Under Secretary Joel Egco kag ni Police Brigadier General Roderick Alba ang tanan nga mga public information officers nagikan sa probinsya kag rehiyon sa bugos nga Pilipinas. Diin ang isa diri Action Rex nga ginistoryahan para liwat i-reactivate ang Local Presidential Task Force on Media Security base ini sa Administrative Order number 1 ni nga ginparmahan man ni Presidente Rodrigo Duterte na pitsahan na October of 2016. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Ginhimo ini Action Rex para maproteheran ang kinamatarong hilway nga pagkapalayag kag seguridad man sang tanan nga mga miyembro sa media. Nawadugang pagidiri ni Donasco kay paagi man sa virtual meeting kahapon nga daw kaga sa pihak nga sa pagkadelikado bala sang obra sang mga broadcasters yara ang posible pagpamahog ilabi na sa tion sang election period rason nga nagpangabay o kung ginpangabay gid ni Police Brigadier General Alba kag ni Yusek Egco ang mga kapulisan nga mangin proactive, no? Mangin proactive ang mga kapulisan sa lokal kag national para sa proteksyon sa mga media. No, sa meeting Action Rex gin-reorient ang tanan nga mga public information officers sa ila sini nga trabaho diri sa probinsya mag-serbi bilang head sang task force media sa idalom sang guidance man ni Police Colonel Leo Pamitan ing si Abigail Donasco Action Rex. Ari ang pahayag ni Donasco. This will safeguard the life, the right, liberty, and security of the members of the media. Ang magiging proactive measure po natin ng PNP na naisip po nila Sir Alvin is to reactivate this Presidential Task Force under Administrative Order number 01. Kasi kaibigan natin ng mga kasamahan natin sa media at gayad lang din sa amin sa PNP, nagtatrabaho din kayo at risk din ang inyong buhay para lang makapagbigay ng fresh na balita sa ating mga kasimanwa, kumbaga. Sino ang magpamuno sa Task Force Media, ma'am? Ako po ang magiging focal person. Ako ang magre-receive and magmumonitor ng report sa inyo. And I will be overseeing this and more than ng aking kakayahan na po as the focal person and point person of this task force is andyan naman ang ating provincial director na makakatulong din sa atin. And as we all know, he is very approachable and very open-minded. Other than me, na makakatulong. Andyan naman ang ating PD. If in case good man, ang media nakabaton bala ma'am sang pagpamahog or threat, will the police provide a security? Under the circumstances naman yan, Sir Alvin, unang-una, pag ito po is very dangerous, nakikita natin na hindi lang siya basta threat, validate naman natin ng Sir Alvin, to the point na mapatunayan naman natin na gano'n. Our provincial director will see kung anong magagawa niya when it comes to that, with the permission na din po ng COMELEC. Pahayag ni Lieutenant Donasco. Balita kag report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa din ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa NOCPO. Kantuan tanang Bacolod City Police Office on standby. Si Aksyon Eric Magbanwa.
Ini may kang tanan sa unang persona sa syudad sang Bacolod naglapas sang Comelec Ganban, gwardiya nagmaoy arestado hote kalamay agid ni. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action X, why na chansa, no? Why na chansa ang? Ang aso na po ito. Ayo di purma. Hindi ko na chansa ang gwardiya. Ate, dala na nasa ila. Dala na nasa. Igon na siya sa wala chansa, no? Kita igo manda, no? Kita igo manda. Oh, wala na chansang palaboto, no? Diwa naman kasi manan yung taktaronta. Gani, Kag mag-abot naman ang maayong balita, no? Maayong balita, ha? Gaganga. Gaganga siya alpin sa numero. Lain na yan na. Siling ito, lain na niyang lagan sa aton nga pangimanwa subong, no? Kay way nagitsansa, no? May lang ang pagpamati kay Kapitan Chad. Kamustas Kapitan Chad gali sa Barangay Robles? Kag si Kagawad Jo Fred? Baligis lang ka pabatsak, no? Ay, nagito, sila. Kuan manguna nung tabo sila. Tabo sila naman, wagis lang ka pabatsak. Abi what text man abi what? Naka-text sa kuno. Naka-text. Sa liga kaguligon mo da. Wala pagpamati da sila. Pagpamati ni sila mo. Gani ba text mga mo kapchad. Kagagawa niyo pa. Parang maayo ang dalagan sang panahon, no? Kay subong kasi buro ang tao. No? Usar dahil sa bawat kaso. Gani. Ang Gani kay ang tsimpong adaan. Ay, tugnaw. Pagkagabi tugnaw, pag-aga tugnaw. Gani ba? Tapos amo ni oras tugnaw. Purti ang kusubong ubo, sipon, ilanat ang taos mong. Amugid man ang period mo. Ang ara sa COVID, aragistrag kaso tanan. Laban eh. So, mapulbaan ka man bla. Pero kung daw fully vaccinated ka naka-booster shots ka, wala naman problema. Ay ka na yakadlok sa kagulingon mo. That's why ingaga na ka mo pa-booster shots, no? Laban eh. Kag kumakon yung isa kalibon yun, no? Kayawat pa ba nina, no? Ang muna da ang kaya si Intay Mars gahulat na, no? Gahulat si Intay si Intay Mars gahulat. Pwede ka sulit? Pwede ka sulit. Ako tari masulit po ko tani, no? Ayo di purma. Ikaduha nga booster shots tani, no? So may arat tani, no? Masinari si manager nga, okay, sa ikad booster shots. Hindi ko pinilumba, ang sa tapat ka rin dalog, posipo sa rin po kumiyara second booster shots. Second ko, no? Di po na wala pa chansanay, no? Wala to tanay ang... Sir Joseph Chua, may lang ang pagpamate. Ay, pa yung pamate na sir, Kay Engineer Arton Normandida, no? Gani. Sa Puente Vidria, takuling ka kay Engineer Marlon Posisyon. Musta ka po na engineer, no? Wasik-waslik mo na pag may time. Muna tang tirada, no? Kay Bibing Francisco sa Villa Estefania, may lang ang pagpamate. Yan naman. Kay Mr. Milili Oligo, kay Mary Jane Blanco Hoxon. Bukadamo sila. Kay Dino Ale, kay Donald Cabasag from La Carlota, Joshua Bia, si Bia Jonathan, kag Jenny Solgon. Very good. Amo ni si Jenny Solgon ng may Mingo Protestanta. Sa Bangka Julia. Tulid. Hindi ka mo mag-liso-liso. Basi mag-liso na makamudugo-dugo. Ayo di purma. Wala na liso. Ay pag arangalan yung kang natawag na, i-sustain nyo na lang. Hindi kayo maliso. Hindi kayo maliso na mga motor WhatsApp ya. Ang gawa nyo na karoon, balimbing ka mo yan. No? Huwag na pala liso. Ay, steady na lang na. Liso ay, para na sa inyo kayuhan, no? Muna lang tirada, no? Yung chimpo mo, ito yung chimpo. Gani man, daway na gid. Gani man. Thank you, gid. Thank you, sir. I-claim na ito kang may balita ka pagali yan. Balita ko pagali, no? Ate, kuhan gid, muna sa bali ang una na sampulan sa paglapas niya sa Comelec Ganban, mo ni si Security Guard Chris Villegas.
taga barangay Galicia Banwa ini sa Ilog, pero security guard ini siya sang Resurgence Security Agency. Nagpalupok ini siya sa armas lutayon sa may parking lot na sang IPM barangay Tango, matapos nga nagkadto ini siya nga hubog sa upo dita nga security guard kag ginapangita action na Rex niya ang 9mm pistol. Di ko ginapangita yung basurahan niya. Ibase pa sa aras sa madunot, no? Dini guro madunot kasi sa karsel kung di malason siya kay kay first ni siya nga kaso mo. First ni nga kaso sa Comelec Canban, siya kitang una nga kandidato sa Comelec Canban Action Rights. Sa wala ya makita, ginapangita yan na MM. Ang bala niya, diba ikaw po niya, dala ka muda, di ka mamagwa. Ang mo ito, nagpalupok sa tiyan mo ito nga nagtawag pulis. Nag-responder ang mga kapulisan ni Police Major Jory Porto, ang hepe sa station number 80 dito, na-aristo siya. Kang nakuhaan siya sa isa ka 38 caliber revolver nga iya personal nga armas Action Rex. Tisiling ni Porto, medyo may gamay siya nga pagka-dismayo, lain buot sa agensiya, kay siling niya, daw pigaw ang sweldo, gamay na, delay pa, no? Aring papalayag ni Police Major Jory Puerto sa interview sa Aksyon Radio. Bali ito nga, pero bukto siya. Bali, may gut ko sa iyang agency na gamay ang sweldo, delay ko, no? So, ato nga adlaw, off-duty ko siya. Bali, ang talayang armas siya, yung pakulingon niyang armas. Nagkadto siya dito sa post niya, sa IPN bala. Ano to nga, yung pamayaan niya ni ang gawa niya nga nakapost na gwardiya, nga upod niya. Yung pangitaan nga niya, nga issue sa duwati, wala yung makita. Yung pamayaan niya, nilaging nabalan nga, dahil nga mo sa sulod, di mo magkuha. Kapag gawa, ito palupok siya. Mayroon nga niya, wala siya yung tiro sa gwardiya na on post. Yung kapan police, kung nakapos yung police na subjune siya, na-recover ang armas na gingamit niya sa pagpalupok. So bali, hindi ni Sir iya service firearms? Hindi sir, yan yung polingon. Hindi na siya nagsulong sir sa IPM office? Sa PM may pango, patupad siyang Transcom. So ginsulong yan ni Bali ang upo dya? Oo, kaya in-interview ko siya pinakopi, ang bali niya kay customer pa media, kay babata mo sa media nga amo ng EIDC, nga gamay yung sweldo, kag delay pa ko ng sweldo. So after matakpan siya, anong posible nga kaso ipasakatan niya siya sir? Regret kumilikan ban kag RA 10 gagawin. Anong status sa subong sir? Sa subong sir, nakadetain sa amon subong. So kagabilang sa inquest, virtual inquest kay kahapon, plus 3 wala nakaabot sa fiscal, wala yung bato ni fiscal. So gagawin virtual inquest na lang kagabi. Action si Police Major Jory Porto, ang hepe sang police station number 8. Kaya kung pamidya mo tani, kung di ka pa mapriso, nagkanto ka tani kaya sa kantong sa BBB ka magreklamo sa agency mo, tani nasusyonan pa. Way ka pa kaso, tumangon. Anong agency to? Resurgence Security Agency. Dabag-uni ko rin kong security agency na lain buot mo kanto ka kaya sa kantong. O kang mga ayo, no? Advice hindi kay kwarta. Ang tao nga dangay papakaway ng kwarta, mapapakayuan, ma-advise siguro makatay sa Xorex kantong simo, no? Ilang tawa na karon kay nagsulong ko tayo mo ya. Hindi ka lang may hati mo, get? Nga problema na. Problema na yan, masolusyonan na. Hindi kaya magpalupok, tinawan ako, tatlo gigakasong tubangon mo, grade threat, violation sang Republic Act 991, illegal possession of firearms, kag Comelec Canban. Di ko lamay hati mo, get? Gani. Oo, te. Ara na? Ayos, ara na. Ara nang? Ang mapapakuna. Ayaw nga po na sa mga taga-barangay, paano ko ya? Ito nagkadto man di siya sa Action Radio, no? Aras sa sagwa da, no? Ang mga fans talaga, ang fans Action Boy Duran, no? Oo, mga kuha na. Mga ato na. Sige na. Sige. Report ka sa Bacaw City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pagbanal Gasiling. Mga kaksyon sa di ka mga bahay sa Pinas Lab. Uton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension na Vitamin D3. Nagasuporta sa mga katulanan kag ang immune system naton ginapabakod yaman sini kag nagabulig man maintain sa healthy blood pressure naton. No?
balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay ma-check ta na isang mga balita out of town. Unahon tang balita gikan sa siyudad sang Cadiz upod kay Aksyon Roger Gotib mga kaaksyon. Ni may kang tanan sa sining sa sining pito ka mga persona blang gindakop sila matapos nga ginraid ning ilang ginasugalan kuno nagamadyong kag tungit ni sila. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, dito taran ka mga sugarol ang pinangaresto sa mga katapos ng kapulisan sa gihapon sa hugot nga kampanya kontra illegal gambling diri sa may siyudad sa Cadiz. Ini ang operation gipatigayon pasado alas 3 ng taknas ng hapon kahapon sa bahin sang Asinda Bayabas 1 Barangay Daga sining siyudad. Ang pandakop una diri ang naghalampag sa Magyong Sanday Sali Humantok Cusinos 49 anyos sa edad. Ini siya may bana Lorita Villanueva Tipok 73 anyos na kag isa kabalo Eleuterio Monkit Ipasco 53 anyos may asawa kag Raymond Eden Iligada 44 anyos may asawa man tanan residente sang barangay Daga dira sa may Asinda Bayabas 1. Nadakpan man ang isa pagid ka lamesa nga nagahampang sang tungit nga mosanday Romel Idem Iligada 40 anyos sa edad, Carlo Bibilon Isayam 40 anyos kag Raymond De Los Reyes Isayam 38 anyos tanan residente man sa mga lugar. Pero sa pahayag ni Police Lieutenant Elian Rispe nga ang pagpasakat ng kaso sa ila sa karon gina-proseso na recover ang sa bahin siyang Magyong na-recover ang isa ka complete set sang madyungan kag subong man ang kwarta nga 218 ka pesos. Na-recover man ang 197 pesos nga ginapatian bit money sa sining pusoy kag subong man ang baraha. Ini ebidensya agon ipasaka ang kaso sa mga nagkaladakpan. Ini kabahin sa gyapon sa patigayon sa kapulisan sa ilas ni mandato sa pagtapna sang illegal gambling dari sa may siyudad sang Cadiz. Report nga ito siniwan gintutukan dari sa may siyudad sang Cadiz at mga kaaksyon. Iin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon ni Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa iluhantang balita ni Aksyon Nelson Patinio, 11 sa 22 ka mga nagpositibo sa COVID-19 confined sa nagkalain-lain nga ospital sa probinsya, samtang iba naman ginpaidalom sa home quarantine sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sining balita upod kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex 11 sa 22 ka mga nagpositibo sa COVID-19 ang naka-confine sa karon sa naglain-lain nga ospital sa probinsya. Ang 11 ka mga individual ang nagpositibo sa RT-PCR test kag lunsay mga symptomatic kag nakabato na sang 2 ka doses ang vaccine. Samtang ang 11 ang nagapabilin nga karon na quarantine sa COVID facility sang Banwa sang Calatrava lunsay symptomatic lamang. Ginpalayag ni Chris Lorenzo Action Rex OIC sang COVID Center Facility nga mayara man sang mga ginpaidalom sa home quarantine nga ginahulat pa ang resulta sang RT-PCR test sang mga ini. 11 admitted niya at symptomatic. Symptomatic pero ang iba na sir actually buntis ay tatlo siguro buntis pero na positive sa RT-PCR pag testing pero wala sila symptoms wala sila buntis na admit lang para mga anak. Ang tingog ni Chris Lorenzo OIC sang COVID Center Facility sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo sa Banwa sang Calatrava. Aksyon Nelson Patinio nagaingon. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patinio sa iluhantang balita ni Akson Arlo Ticar gikan sa 3rd District sa ngaton sining probinsya. Ni may kang tanan sa mag-asawa na dakpan sa buy-bust operation no? Sang kapulisan sa Dakbanwa sang Silay. Yaring kaundan sang report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, ang mga katapos ang Silay City Component Police Station pinaagi sa pagpanguna ni Police Lieutenant Gilmore Cuare sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Pidate, ang Chief of Police ng Silay City PNP ang nagpatigayon ini sang isa ka buy-bust operation diin nagresulta ini sa pagkadakop sa mga sospitsado. Ang mga sospitsado Action Rex ang lunsay mag-asawa o kung mag-asawa ini nga ginkilala nga amo Sanday Artemio Agora y Paterno, 47 anyos ang edad, kag Marilyn Agora Bermijo, 44 anyos ang edad, kag lunsay pumuluyo sang Country, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Ini sila ang gindakop mga takna alas 5:15 sang hapon kahapon nga adlaw dira sa may Bonifacio Bubon, Barangay 4, Siyudad sang Silay, nga akto nga nagbayular sang Republic Act 9165 nga amo ang illegal possession of prohibited drugs o kon ining ginatawag nga Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Na-recover gikan sa mga sospitsado amo ang 3 kadako kag 3 ka medium size sachet sang suspected shabu, 2 ka mga improvised toter, kag kapin sa 1,500 o kon 1,600 pesos bilang buy-bust money, kag subong man na-recover nagikan sa ila amo ang shabu nga nagdangat ini sang 8 ka gramo kag may standard drug price ini nga bali 54,400 pesos. Ang ining duha sa karon ang na-detain sa may custodial facility sang Silay City Police Station. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlo Ticar reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Arlo Ticar sa mga ka-aksyon ta constipation ang problema ninyo. Balo ka constipation ni sa mother of all diseases ini mga ka-aksyon. No? Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang serbisyo. Daligin lang mga ka-aksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad mga kaakson. Ang waita malabutan, pasensya gida. Pabuasan ta na lang ina mga kaakson. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Sa balita, komentaryo,